Siyudad Kapasi gintawan ka tsansa nga maka-host ka 18th National Boy Scouts Jamboree. Kag abi mo Manong Ibrahim, dayang Boy Scout Jamboree naton nga National Boy Scout Jamboree, ginahiwat daya kada 4 lang katuig. No, kag pasunod pa daya Luzon, Visayas, Mindanao. 2015, National Boy Scouts Jamboree was in Mindanao sa Tagum City sa Davao. Pagkaligad ka 4 katuig 2019 ginhiwat sa Luzon, sa Butolan, Zambales. Kag after 4 years 2023 diya sa Visayas, kag nakaluyan kita nga kitaya ginpalad kag natawan ka oportunidad nga mag-host ka 18th National Boy Scouts Jamboree diya sa Siyudad Kapasi. Mabalik diya ka naton sa Visayas hosting 2035 pa. So tumalagsahon kag nalipay gid kita nga natawan kita ka tsansa nga maka-host kita ka National Boy Scouts Jamboree. Kag gina-expectar naton 30,000 hasta 40,000 ka Boy Scouts halin sa Batanes hasta sa Hulo mag-adto diya sa Siyudad Kapasi. 81 ka probinsya sa bilog nga Pilipinas, 148 ka siyudad sa bilog nga Pilipinas, kag mga kabanwahanan sa bilog nga Pilipinas magaabot diya sa Siyudad Kapasi kag magabisita sa aton pinalangga nga siyudad diya sa Pasig. Kag this coming April 19 magasapol tanan-tanan nga lideres ka Boy Scouts sa Region 6 sa Western Visayas diya sa Siyudad Kapasi in preparation ka National Jamboree kag in preparation ka Annual Scouts Meeting nga paghiwaton sa Tacloban City sa Leyte sa Mayo. Kag tuya sa Leyte i-presentar naton aton nga mga plano kag presentasyon para sa National Jamboree sa Disyembre 11 hasta 17, 2023 diya sa Siyudad Kapasi. It's 100% go, all systems go, all roads leads to Pasig City in December 2023 for the 18th National Boy Scouts Jamboree. We have invited ASEAN nations, kag they have confirmed. So far, the National Executive Board and the National Office of the Boy Scouts of the Philippines had informed me nga this is the biggest delegation ka foreign scouts nga mag-aabot diya sa Siyudad Kapasi, especially the Southeast Asian nations, no? From Thailand, Cambodia, Vietnam, Singapore, Hong Kong, mag-aabot diya tanan, no? Korea, mag-aabot diya. So nalipay kita nga mapakita naton aton nga lugar sa bilog nga Pilipinas kag sa kalibutan man. So hosting this kind of event is very challenging. Yet, I am very confident, no, with the support of all the Pasinons here and abroad, all the officials nga nagasuporta. I think we could have this done and we could have this event a success one for all of us.